Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapangunang napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kagbatian niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Tanan nga mga nagdalaog nga mga opisyal sa Bacolod City, gininagurahan subong nga hapon. Bagong gobernador sa Negros Oriental, tigayan nga naka-take over sa Kapitolyo. Grupo Progreso gitawag nga Illegal and Truth Commission. Benitez Administration nagsilinga kabahin ini sa City Legal Office. Baguio Domeng nakasunod na sa Philippine Area of Responsibility. Kag sa Good Vibes Spring Water Resort, ginapaliguan kag ginakuhaan sang ilimnon nga tubig. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Domeng isa na ka bagyo samtang padayon nga nagapalapit sa norte nga bahin sang pungsod. As of 10 a.m., ang sentro sang bagyo nga Domeng ang yara sa 940 kilometers east sang extreme northern Luzon. May kabaskugon ini nga 65 kilometers per hour. Kag pangmadlos nga 80 kilometers per hour. Sa masunod nga 24 oras ang southwest monsoon o kunang habagat ang pabaskugon pagid ni Domeng kag ang bagyo nga si Kaloy nga nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility naman ang magadala sang ulan sa Kalayaan Islands. Wala sang lugar nga napaidalom sa tropical cyclone wind signal sa subong. Ang habagat nga ginpabaskog ni Domeng ang bagyo nga si Kaloy kakaron si Traba na ang magadala sang hinali nga pagkusog sang hangin sa northern kag western Luzon kag portion sang western Visayas. Ginapaabot nga si Domeng ang magagwa na sa par sa buwas aga o kun sa hapon. Sa number 9, nagbalik na sila tagsa ka mga original nga mga assignment ang mga elections officers sa probinsya. Ginahandaan naman sa karon ang pagsugod sa voters registration sa Lunes nga adlaw. Sunod sa kay Bacolod Elections Officer Katrina Trino Kanya, ilang inalauman base sa kinaandan ang pagdagsa sa mga maparehistro, labi na nga mayara sang transition sa pagpanghimanwa. Nag-aabiso ang COMELEC nga kuntani sa mas temprano pa magpadulong na sa talatapan sang COMELEC kag hindi na pagulaton ang ulihi na nga inadlaw sa registration kag magpila. July 4 tub 23 ang registration para sa SK kag regular naman ng mga botante. Panumdum sa COMELEC dapat magdala sang ID kag birth certificate naman sa mga magaparehistro sa SK kasubong man sa mga manog 18 anyos. Sa karon ginahandaan sang COMELEC ang logistics, may plano man nga magapatigayon sang satellite registration pero ini ang iga-schedule pa. May exclusive satellite registration man para sa mga senior citizen, PWD kag pamatanan-on. Ang ginaangato naman nga ginaayo nga since nga angato nga registration is for a very short time lang, no? Mayara lang kita from July 4 to 23 lang. So mula nato na registration, hopefully nga early makakadto man sila for to register. But we expect influx not necessarily or based from experience. At based sa especially nga timiyara kitang transition kay may bag-o kita nga kalabanan sila usually damo ang aton nga mga registrants kan barangay nga elections nato. Sa number 8, inaugural session sang sangguniang panlungsod sa Cabancalan City ang ginpatigayon Biyernes sang aga. Sa speech ni Mayor Benji Miranda, iya ginpangabay ang SP sang dugang nga budget para sa nabilin pa nga binulan sang tuig. Una, bahin sa health services, kuntani suno kay Miranda, mahatag sang dugang nga pondong ospital para mahatagan sang libre nga bulong ang mga nagapakonsulta sa Cabancalan City Hospital. Bahin sa suporta sa infrastructure projects, mahatagan sang dugang nga pondo ang MOE para mapaayo ang mga dalan sa kabukiran. Sa Agriculture Support Program naman, para mapahagan-hagan ang epekto sang kamahal sang abono, iya nga hinyuon ng URC nga mahatag kag madulong sang libre ang mud press sa mga mangunguma.
pagpainsang pondo sa 2023 nga mga tinutuyo ang ginpanawagan man ni Miranda. Sunod naman kay Vice Mayor Miguel Zayco, sila o kon pila sa mga tutukan sa SP among Information and Communication Technology, Urban Planning kag Food Security. Tutukan man ang suporta nga mahatag sa mga mangunguma bisan pang sa patag sang edukasyon, human resource development kag sports program. Coming together is the beginning. Keeping together is progress. And working together is success. Proposed legislations that needs sangguniang support para sa nabiling na ulan sa makabilib, nagkapasalamat sa inyo, mainit na pagbilang sa akin. Nagkalinain man kita ang political parties. Kung sa liya po niya kita ng isa para sa katuyuan sa isa sa katong din na lang kakasyudan. As the leader of the Sanggunian, I hope to inspire the members to have a council that is representative of the voice of the Kamakalan. Independent-minded and dynamic. In the coming months, we will be bringing our regular sessions online. With this initiative, we hope to engage our constituents, encourage you guys to give your inputs. Sa number 7, isa na samaran sa nagluntad nga sunog kay nasang aga sa Barangay 11 sa Bacolod City. Sa report sa Bureau of Fire Protection, Las 9:51 na report ang sunog sa balay ni Steve Di Colongon sa Burgos Gatuslao Street, Purok Cadena de Amor sa Barangay 11. Giliw naman nga napalong ang kalayo sa mga bumbero. Pero sa report ng BFP, nag-agom sang minor nga paso sa iya nga dughan na tuo nga kamot, guya kag nawala nga abaga ang 51 anyos nga si Di Colongon. Sa number 6 sa Sagay City, lalaki gin-hold up. Ang iyang motorsiklo ginkuha pa sa mga sospek. Paday ng investigasyon karon sa Sagay PNP angon sa kaso nga pagpang-hold up sa isa ka lalaki kahapon sa Barangay Road sa Barangay Malubon sa siyudad ng Sagay. Sa investigasyon sa PNP, nagadala sa motor ang biktima nga si Conrad Salfin sang hinali na lang siya banggaan sang tatlo ka mga suspect. Isa sa ila ang nagtutok sang armas sa biktima kag ginkuha ang iya nga bag. Ginkuha man sa mga suspect pati ang iya nga motorsiklo kag nagpalagyo. Sa number 5, sa San Carlos City, isa ka lalaki ang patay matapos makuryente kag mahulog gikan sa atop. Patay ang 45 anyos nga si Crisanto Caballero matapos ini makuryente sang kahapon sa Barangay 6 sa San Carlos City. Sa investigasyon sa Bureau of Fire Protection, nga amo ang una nga nagresponde sa insidente, may ginakayo ang biktima sa balay sang hinali na lang ini matandugan ang open wire. Nadagdag siya gikan sa atop suno sa pulis matapos makuryente. May pilas man ang biktima sa ulo sa iyang pagkahulog. Gitinguan pa siya nga ma-revive sa mga katapos ang BFP apang napatay man ini sa ospital. Sa number 4, Visayan Bloc nagpasalig nga mahatagan sang prioridad sa Kongreso ang pagbalik sa Negros Island Region.
Ginsiling ni Bacolod Congressman Greg Gasataya nga sa pagsinapol sa mga kongresista nga katapos ng Visayan Bloc, nakasugtan ang paghatag suporta para maluso ang pagbalik sa NIR sa 19th Congress. Gindugang ni Gasataya nga tanan nga kongresista sa Visayas ang paborman nga mangin authors ang igaduso nga hagna. Ginsiling man ni Bacolod City Mayor Albi Benitez nga suportado man sa Marcos administration ang revival sa NIR. Plano nga iupod sa igatukod nga rehiyon ang probinsya sang Siquijor. 2015 sa natukod ang NIR pinaagi sa executive order ni Anaya Presidente Benigno Aquino III pero gindissolve ini sa idalom sang Duterte administration sang 2017. Sa number 3, Grupo Progreso gintawag nga unconstitutional ang gitukod nga Truth Commission sa Benitez administration. Kampo ni Benitez nagpatag nga hindi ini unconstitutional kag wala ini gitukod para gubaan lang ang Leonardia administration. Natala na ang magpagbuwas ng executive order si Mayor Albi Benitez para sa gitukod nga Truth Commission, isa ka fact-finding committee na magausisa sa mga nagligad nga transaksyon sang syudad. Sunod Secretary ni Carol Joseph Chu, Secretary to the Mayor, magahatag man sang giya ang Truth Commission para sa Benitez administration, agud masiguro nga transparent ang tanan mga mangin transaksyon sa pagsugod sang iya pagpanghimanwa. Taliwas ini sa nangin pahayag sang spokesperson sa Grupo Progreso nga si Dr. Chris Sorongon nga ginhimo lamang ang Truth Commission agud gub-on ang ani administrasyon paagi sa pagpalaptas ang fake news. Ginugang ni Sorongon nga kasubong na lang sang natukod man nga Philippine Truth Commission sa Aquino administration sang July 2010 nga gideclare sang Supreme Court and Bank nga unconstitutional. Pero ginpahayag naman ni Chu, mangin kabahin lamang sang City Legal Office ang komitiba kag wala man sila sa matunon nga sweldo para sa dugang nga designation kag function. Hindi kay silang lagson sila nag-base dito. Hindi kay sila. It's the city government transactions that will be reviewed. No, kay kung nang tao kung di nagsala, di nang naghali ng mga adverse findings. Ano ang problema dito? So, we learn from that. Sa number 2, tigayo na nga naka-take over ang bago nga gobernador sa Negros Oriental sa Kapitolyo Provincial matapos magluntad ang tensyon sa duha ka grupo. Pila pa ka inoras ang nagligad kahapon matapos magpanumpa bilang gobernador si Governor Henry Pry Teves antes initigayo nakapungko sa Kapitolyo Provincial sa Negros Oriental. Ang mga taga-suporta sa nalutos nga si Anay Governor Roel Digamo ang nagbarikada sa Kapitolyo, bangod sila ang nagapanindugan nga si Digamo amo ang daog sa eleksyon. Damlag pa nagpagwas ang resolution ng COMELEC na nagadeklarar sang isa ka kandidato nga Digamo bilang nuisance candidate kag dapat nga maisip sa anay gobernador ang nakuha nga boto sini. Nag-file na sa motion for early resolution ang kampo ni Digamo sa motion for reconsideration nga ginfile sa nuisance candidate agud nga siya kilalahon bilang lehitimo nga nagdaog sa piniliay. Matapos ang negosasyon sang kapulisan kay Digamo, siya ang naghalin man sa Kapitolyo kag tigayo nagkapungko na si Teves. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Subong nga hapon nagapadayon ang inauguration sang tanan nga mga nagdalaog nga mga kandidato sa Bacolod City Government Center. Nagsugod ang inaugurasyon sa isa ka misa sa gwa sa Bacolod City Government Center. Gintransform ang atubang sang BCGC bilang reception area.
Ang mismo nga BCGC, ang backdrop ng stage nga ginpuno sa mga tanom. Kaupo di Bacolod City Mayor Albi Benitez, ang iyang misis nga si Dominic, anak nga sanay half-di kag Betina, kag yautod nga si 3rd District Representative Francisco Kiko Benitez. Present man sa inaugurasyon si Congressman Greg Sataya, Vice Mayor Elcid Familiaran, tanan nga mga nagdalaog nga mga konsihal bisan anuman nga partido ang kumpleto. Ara man ang mga opisyalis ng iba ng mga banwa ang syudad sa gwa sang Bacolod City. May mga tiglawas man gikan sa nagkalilain ng mga sektor pati na sa mga business groups. Ang tanan nga mga nagdalaog nga mga opisyalis sa Bacolod ang iga-inaugurahan subong nga gabi halin sa Congressman, Mayor, Vice Mayor kag mga katapos sang konseho. Si Benitez ang ika-43 nga mayor sang Bacolod City. Kagyari naman ang papabalo na muna pang pag-good vibes sa inyo sining nga weekend. Nakibalo ka mo ba lang sa La Castellana may ara sang spring water resort kung sa diin ang mismo nga ginapaliguan mo, ginakuhaan man sang tubig nga ilimnon sa mga pumuluyo sa lugar. Kag diri man nagahalin ang patubig sa iban pagid nga mga komunidad. Gikan sa ibabaw at hag ang balas ng bato sa idalom, patimaan nga clear sang tubig. Aton inilagawan puas sa unang episode sang Season 2 sang Tripping ni Ruming nga mas pasadya, mas patahom, kag mas madamo pagid maka-enjoy bangod in Tagalog na, buwas at 10 a.m. Sa Sunday naman, 7 ka mga pamilya ang nawad-an sa puluyan sa nagluntad nga sunog sa barangay Villamonte. Gani to the rescue ang ilang mga kaigod balay, kag ginbuksan ang iyang puluyan para sila may temporaryo nga ilistaran. Ang istorya sa pagbinuligay agud malampuasan ang trahedya sa sini naman nga episode sa paganihan sa Sunday at 10 a.m. Barb, nami siya kay aga-aga ka magkadto kung kamo ng tao tinutin o pag isang tubig. Spring nga daan min, no? Kag syempre, proud ko min kay tiyang family ko is from Castellana. Bugal sa Castellana. Barb, season 2 na Barb, baskin patahom na pagit ang show para mas damo maka-enjoy. Kasi matingala, sila Tagalog ka wala. Huwag kayo matingala. Kag sa Sunday naman, bantayan ang baganihan. Ang isa ka kaingod balay, nag-open sa nga balay para sa mga kaingod nga nasunugan. Hero. Kagabi itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend.